me. I know that I can dream. Oh, how I wish I never had to live. Ini ang 76 anyos nga si Rosalinda Villaruz Bailon, tumandok sang Talisay City, Negros Occidental, kag una nga batch sang graduates sang Lasal Bacolod Batch 70. Siya ang nag-iya sang Jessama Resort sa isla sang Nauay, parte sang Sibulan, Guimaras. Mga isa ka oras ang kalayon via bangka ride gikan sa Banwa sang Valladolid. Si Ma'am Bailon ang tawag sa iya sang tanan nga taga-isla. Halos tanan diri sa isla nangin estudyante niya. Siya ang nagsugod sa edukasyon sa sini nga isla. Nagatudlo siya sadto sa Costa Aguada, kag may nagpanguluyag sa iya, kag diri na sila nakapuyo sa Nauay. Sa Aguada ako na una, nasa hindi nagpuli ko din nag-open. Paano ko di ka nakalabot di? Di kay si Kano nga sa ito isang nagaraw ko panguluyag sa akon sa Aguada ti. Nang dito ko isa sa nagaraw, biyaan naman to kay diri nagpatindog ko eskulahan. Ikaw na patindog eskwelahan? Oo, ako na eskulahan ang isa tungada. Ikaw nagsugod? Ikaw nagsugod? Ako na nagsugod. Nga, ano pinsala mo butang di eskwelahan? Di kay mistra ko. Sa Negros? Sa Lasal ko nag-graduate. Sa sunod siyang 15 katuig, siya ang principal sa eskwelahan. Siya man ang teacher sa tanan nga subjects, kag tanan nga grade levels, iya ginatudloan. Pati janitor sa eskwelahan, siya man. Sa bulig sang Lasallian community, may mga libro kag learning materials nga ginapadala sa iya sa isla, nga amo naman ang ginagamit niya sa pagtudlo sa paaralan ng buhay ng Nauay. Tumiro, ginatagaan ako ni Brother Fidelis, the brother sa Lasal. Sa Mga Lasal brothers na nagabulig sa imo? Supplies, mga books. Sa sir man din nakabulig na ipadala books. Oo. Dahil sir, ay ganun sir, mas bad sa una. Sila Sa 15 katuig, ikaw lang isa anay. isa lagi kuya. Tanan nga subject? Oo, damo ba? Tanan-tanan na. Ako man principal, ako janitor, tanan-tanan. Grabe! Ako pagkapakita libro sa Lasalo. Pangayo pa ko to. Alam, may pambot mo nga kay bana ko, may magdala pambot, kapangayo ko ito, kadal uli. Samtang nagatudlo, amat-amat nila nga napuntar sa iyang mister ang inigabahin sa isla nga amo ang Jessama Resort. Ginamat-amatan ini nila patukod kaginlungnan sa GSIS. Tanan niya nga sweldo, diri na nagkadto kang subong, amo na sini ang itsura sang ilang nga resort. Simple, malinong, kag matawhay. Ang tanan nga mga paminta kag pagkaayo, si Ma'am Bailon man na nagahimo. Kung kisa, may nagabulig man sa iya. Kada aga, siya mismo ang nagapanilo sa kigad sang baybay para mapabilin ang katinlo. Init kag bagyo ang ilang ginaagyan diri sa isla. Pagpangisda kag pagpangasag ang palangabuyan sa mga tao diri. Istorya sa mga residente sa isla, sa tuanay, may mga hubog nga nagainom sang tuba nga nagalangulango singitan inaway. Diri, nabansagan ng isla nga nauway. Inaway ko nung makainom sila, masingit sila ko nung inaway. Ang mga bla, pagadugsing ko sila na.
Ito mo na Amo na nga siya kung kay kalain mo kung naway, kinhimo na uway. May 5 ka mga kabataan si Ma'am Bailon kag may kinailan nga pangabuhi. Subong, may isa siya ka anak nga teacher man sa eskwelahan nga iyagin suguran. Wala nagakadula sa iya ang magserbisyo sa komunidad. May mga sumiling papagani nga diri nagatipon-tipon sa iyang resort kag wala niya ginasukot. 50 na siya katuig nga nagapuyo sa sini nga isla. Para sa iya, Ginoo ang nagtuytoy sa iya para makalapot sa sini nga isla kag suguran ang paghatag sa edukasyon sa mga pumuluyo diri. Amo ang nanging purpose niya sa sini nga kalibutan. Yung butang ko dito sa Ginoo, may purpose din siya. Ano? Yung may purpose yung Ginoo para ma-improve na uway di ko butang. Diri ka gimutan. Hindi ko karaskal ya. Diri ka gimutan sa Ginoo. Oo, abot ko di 4 pa lang kabalay, sir. 4 hindi kabalay, mga patay nito sila tanan, ako lang buwi. Di may purpose isa sa akon eh. Bisan di ka makadto nga bahin sa isla na uway, kilala si Ma'am Bailon tungod hindi mabayaran kung anong nahatag sa mga pumuluyo diri kag inaamo ang edukasyon. Para updated ka sa mga paso sa Tripping Diruming, i-follow ang mga Facebook page ug YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo ug ini ang Tripping Diruming.